Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon sa ato mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa panibagong nga edisyon sa nga programa This Is My Life. Apang antes pa man ang pag-umpisa sa aton air program. Report! Okay, isaanay ka flash report sa siniya nga tinion angod sa pilaman ka mga hitabo sa siniya nga inoras. Ang sa linya naton, Action Eden Aboso or Action John Diaz? Action John Diaz. Sige, Action John. Isa ka sunog ang naguntad sa mga hapon, diri mismo sa kilid sa Maranatha Christian Academy. Sa dalan na alihis, pero ining area, probably sa pa sa area sa Barangay Singkang Airport sa Radsong Bacolod, Action Ana. Ang makita natin diri karon ongoing pang ginapatigad sa mapping operation sa aton mga otoridad kining nagluntad nga sunog sa mga hapon nga gintupok gid no ang isa diri ka payaga. Kaliwat in kilid no sang eskwelahan kag within the vicinity naman sa ilang parking area. Pero ginakaro naton nga wala nalabot ang mga hulot bunutuan o kung mismo ang bunutuan ang kusunan nga maring Maranatha Christian Academy. Actually, ini nga balay, himo sa light materials, no? Kaya kung naton mga payag kag may mga kahoy diri sa mga pulungkuan. So, mamangkot ko, ano ni sa sir? Ang inyo diri sir sa kilid, sir? Payag ni siya or do, ano? Ato to, ang ina-authorize ko na magpapasa-interview. Okay. Sige, si sir, ano na? Okay. Ang principal i-check naton, dugay-dugay. Kaya, already sa napagkaginarang. Pero kung makita naton, kataas gid mahimo no sa pag-ibos ng kalayo kay ang puno sang kahoy nga namtang sa kilid kini mismo nga payag nalabot ang mga dahon sa nga kahoy nga ini action no pag maturuson gani nga isa diri ka kahoy nga nasunog man mismo no sa nga hapon kung makita ta diri wala naman nagdiri nga naglapapa ang kalayo exact na gidama nga may mga kabilya diri kay sila ka mga plastic no nga nabutang sa kilid mismo sa nga pader nga nagkaralunay. May mga alipot na isang mga motor parts, no? Mga parte sang isabi ka motorsiklo, ang mga ventilation o kung mga electric fan nga ari sa kilid mismo nabutang and then diri ano iya nagro ka TV nga daan nga nabutang diri no kag mga pulungkuan lamesa. Pero sa liwat pinakaro naton si ari ni sa may kilid lamang sang eskwelahan kag wala na unamid ang burutuan mismo sining sunog na naguntad sa nagdamanga nga hapon aksyon na nagapadayon pa ang mapping operation sa aton nga otoridad na doon naton karon na kuno nagudang sining kalayo sa sunog na naguntad sa nagdamanga hapon and even aksyon na kung kila ang bili sa mga kalitan nga gintugas sining sunog na naguntad sa nagdamanga hapon diri sa kilid sa Maranatha Christian Academy dalan alihis pero in area para bisako pas ng Barangay Singkang Airport sa Radsong Bacolod. Sa diri gid mga duga isaktawan ng isa ka tente nga naguntad dito sa area sa dalan Aranata sa kop ng Barangay Panacoy sa Radsong Bacolod ka matracking nga nagbunggo anay sila kadamang nga hapon.
Flash report gikan diri sa patulang sa Vibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat gid Action John Diaz. This time sa isa naton or sa piyak naton nga linya, ara naman si Action na Eden Boso naka-standby. Action Eden. Action na live kita karon diri sa bahin sa Purok Fatima, barangay Sumag na inaksyonan siyudad sa Bacolod. Din may isa ka aksidente ang nagluntad diri mismo sa highway lang action involved diri isa ka 10-wheeler truck kag ang enkwentro niya sini action 6-wheeler nga truck mini truck man action ang sitwasyon diri subong ang 10-wheeler truck dunot or wasak kini ang iya sining unahan action sa bahin gid mismo sang driver kag initially ang karga sang sining 10-wheeler truck is essential goods action sa initial naton nga impormasyon nga nakuha ang ining truck action ang 10-wheeler nga may karga essential goods nag-ma-U-turn na siya kung tani dire kay mabalik din sila sa port kay mapailo-ilo pa ni action and then ang ining isa ka truck nga enkwentro niya initially nang agaw ko no based sa allegation danay nang agaw pa sa linya pero makapunta din action ang driver sa 10-wheeler truck no sir dito sir kay para hindi init sir hindi lang sa kulong magpano at ang upod lang kiniglaksyonan. Kung makita mo sa ating video mo na naka-black jacket, amo na siyang driver actionan sa 10-wheeler truck nga ti pasalamat man siya kag mga kauptanan nga medyo bagras lang sa itsura ang iya sidi nga naangkon sa aksidente. Although kung makita nyo sa iya sini nga sa video ta dire actionan nga dunot gini ang sa driver side kag ti siya lang ni isa kag wala siya sa bahinante kag aminado man tong ina ang coordinator diri nila nga hindi niya sunado ang lugar mga ikatabala diri kay Sir Anico sang initial man nga information sa aksidente nga nagluntad pero do timing nga may nagtawag si action pero ti sa liwat ha sa aton sini nga mga ka-action ang going south medyo traffic siya kag sa mga wala naka tultol bala tubang siya isang triumph nga hardware diri sa may Sumag ulunhan lang gamay action sang sa Bacolod South Gen Hospital mama protection sa ila sini nga coordinator sang company nga involved sa dali lang gid action Okay. kay do nakasugtan na lang din nila actionan nga mag-settle na lang man sa kompanya sa sining essential goods kag sang isa pag diri ka truck actionan nga involved kay para wala naman pasalamat man ang tanan na wala na sang dabo pa bala nga gamo kag ti wala gid actionan sang may mga fatal gid nga mga nagpila-pilasad sa diri nga aksidente nga nagluntad action. Lato-laton lang ang traffic investigator kag ang coordinator kay naga-istoryahanay pa actionan sila. Kay hindi naman lang sila kuno hindi na lang sila magpasaka ipakaso kundi mag-settle na lang sila actionan sa sining aksidente. Kasi actually ari naman din naginabot ang mga tag-iyaman sang truck nga isa kag ang coordinator man actionan sang isa ka company naman ni Sultan Kudarat Milling and Trading Corporated. Sir, good morning. Good afternoon, sir. Live cast action na Radyo Bacolod. Sir, paano gini ka ina, sir, man, natabo ang aksidente? Actually, ma'am, nang halin sa, it's Nestle, in-inform lang ko sa akong supervisor nga katuang ko dre ang area kung sa diin natabo ang ininga insidente. So, para ininga truck delivery, pakatso ni Iloilo. Pero wala ko kamalubang kung na-out of road siya. So parang driver namon hindi pamilyar ang lugar no. Siguro na talang siya sa aton na lugar dito sa Bacolod kay kung hindi pamilyar amon hindi siya nakatapos sa Sumag area na no. Ang lang sang amo na opisina nga katuan ko lang dire para mabalam ko na gid ang investigasyon sa mga pulis nato regarding sa traffic nga incident nga natabo. So para wala pa manggugid ko sa mga update nga matag sa inyo kaya ang tanan nga mga report ara pa man subong sa pulis na Tapos ang driver ta, sir? Ang driver ta ma'am medyo may mga
damage kamay pero mamanage pa man yung kagulingon, ma'am. Wala siya painante, sir, no? Wala ma'am, wala kami painante pag mga delivery truck naman kay driver lang kita sa naman. Ano ni pangalan ganito yung driver? Ano ni ngalan? Archer Barda, ma'am. Archer. Archer Barda. Tapos, na-istorya yung mo, sir, kung paano yan na ibaluan nga doon nagtalang na siya kahit ang iya posisyon sa so, truck do may U-turn na siya pabalik, sir, siya ginagyan. Based man sa akon nga observation, ma'am, no. Ini nga truck, mabalik siya kay tungod nga nagtalang siya, nagba siya clearance diri sa right lane. Na clearing naka-clearing yun siya ng area, kaso lang siguro wala niya na matalupang dan nga ang ini nga truck man kapadulong man sa iya. Amo sa itong insidente nga nag-impact na lang gulpiada na mga bungguhan na sila, ma'am. Pero ang mga informasyon siguro, ma'am, sa pulis na lang sa ni ikuwaon ng tanan ng mga Pero informasyon. sir, nang initial at itong, sige kay sir na lang. Thank you, sir, Si Sir John Caballero, to aksyonan, coordinator sang Soldan Gudarat Milling and Trading Incorporated. Nga mo ni siyang tag-iya sang 10-wheeler truck na kompanya aksyonan. Sa mga nagapamangkot bala, yes, di pamangkot ang kapulisan. Ano na diri ha, sumag area na diri do una-una bitaman gani aksyonan na panukoy pero do ko boundary siya. Lapit ni siya sa may Bangga Tumaro bala para mas familiar pagid ang aton sini mga caption. Sir, pwede kami kakuha initial investigation, sir? Magka-deputy naman po. Okay, si deputy, sir. Bawal kami mag- Okay, sige, wala kaso, sir. We understand man action. Baloon tanang karon ng dugang mga detalye, pero anyways, hilway man action ang mga sakay sa sining duha ka truck. Kung makita mo dira action nag-assist naman dire ang aton sining mga kapulisan, ang aton sining mga traffic enforcers para mapaganhagan man kag ma-manage man ang area dire action especially ang traffic naton kahit medyo amo ni oras may pagsako-sako naman sa aton sining dalanon. Ari naman action si Action Jan Diaz kag si Action Ninyo Bugina diri man sa area kag mapadala lang kita nakaron action sang additional pictures bala sa especially ang fronte sang tracking bangod nga do medyo delikado man ang dalan kay ari gid sila nag-sentro o kun ari gid sa tunga natabo ining aksidente actionan para karon sa mga dugang pang detalye para mo to initial action ma-settle sila ibaloon na lang kung saan o nga adlaw sila mag-settle action-an kag wala naman sang duro gamo kag pasakay pa sang kaso. Para sa dugang detalye, bantayan na lang ang dugang pagyan action-an sa aton man sini pagbalik sa Iban News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Live diri sa bahin sang Barangay Sumag with Action Jan Diaz and Action Ninyo Bugina, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Okay, may balik report si Action John. Naka-standby sa Subong Action Nams. Sige, Action John. Makita natin diri sa video nga nakuha sa kopya nga atong truck, sir, is halin ni sa action-an diri sa may tiyak na portion sa ngalan. Diri sa may outer lane, no? Sa ngalan, action-an. What is it? Pinaka-start, sir. Balik ito. Halin siya sa pinaka-outer portion sa ngalan and then gulpi siya nagliko wala. And then ang truck ni nga nagaduab sang orange siguro nga color ako tong persing ipit sa prido gali ka tinalabot gisa bali nalabot gisa sa no ang sa truck nga gulpi lang nag-left turn. Initially is one injured isa ang silason sining aksidente nga naguntad sinigara mga hapon. Isa katon si Lieutenant Alan de Guzman sang Deputy Chief of Police ng Station Number 9. Wala pa siya? Naglakat si Sido DCOP, Sir de Guzman? Okay. Isa katon to karon ang DCOP sang Station Number 9 action para may makakita dito sa latest investigation. Pero based on information, ina declaration is isa ang pilason sa naguntad na aksidente sa mga hapon. And magkita, no? Makabila ito nabing totally wrecked probably ang uluhan sining salakyan. Kaya kung makita na ko gagruwa ang manobela, ang i-action under nga goma. Kaya mo ito
Kiwi Abe, and then ang damage sa nga sining nga blue nga Isuzu STMTI nga truck nga from Tacorong City kita naton ang uluhan nga portion kid sa truck no amo gini ang totally damaged, and then nagkaraotod ang iadri nga manubela, and then kapag naton ti ang atop sining nga truck man usmod kay ti na dala siguro na sa nga maporte kamaskog nga impact ining isa naman ka truckman ang nagdagdag sang orange ang damage sini ang windshield was truckman, and then diri sa may diri dampi sa may goma sa may driver's side amo man ang nagupi gid no. Alright, amo na ang sitwasyon diri sining hapon isa ka linya sang dalanon ang mahimo lamang malabyan, pero mas din pa kamaayos ng otoridad nga i-reroute no ang dalan nga supposedly ginpatrinisir sa mga salakyan nga gikan dito sa may south going to north direction ang temporarily ang isa ka linya sa salakyan ang kusandalan mismo amo ni ang ginhatag anay sa mga salakyan gikan north going to south para makalabay sila magka-aksyon kag hindi magtugas ang tumang kabugat nga dalagan sa trapiko. Alam mo na ang pinakarding nga sitwasyon sining aksidente nga naguntad rin mismo sa area sa Prof. Fatima, Barangay Sumag, Surad sa Bacolod. Salawat live report with Aksyon Eden Aboso, Aksyon Ninyo Buguna, ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Action John Diaz as well as Action Eden Aboso sa sining duha ya ka mga natabo. Sunog kagang isa ya ka natabo man nga vehicular accident. Ang dugang sinakaroon nga mga detalye paged kaga investigation sang kapulisan bantayan man sa pilay ka mga public affairs program sang Aksyon Radyo Bacolod. Alauna 46 na kita Aksyon Radyo Philippines Standard. Sige, imbukada pa lang sang aton nga program. Mga nagakahitabo na sa karon, mga nagakahitabo na sa karon sunog kag ang ining vehicular accident. But anyway, sa liwat mayong hapon sa aton nga mga ka-aksyon. Sa subong nga hapon inyo kaupod ini si Indayan. Sa subong man nga Biyernes nga edisyon sang This Is My Life program. Pet sa 16 kita sa bulan iya sang Abril tuig 2021. Dasig-dasigon ko lang kay do limited ang aton nga oras. But anyway, subong diri kita danay update gamay lang hua. Kay ang iniblang ginabantayan nga isa iya ka bagyo, no? Ining si Bagyo Bising nga kainala sa 6:20 kay nasang aga so nagsulod sa Philippine Area of Responsibility. So base diri sa pinaka-latest man nga update sa nga pag-asa, ining si Bagyo Bising may angkon iya nga kabasugon sang hangin nga yara nagalampot sa 130 km/h kag madlos naman sa 160 km/h. Hindi nagagihot pa naaminhan nga direksyon sa kada sigon nga 15 km/h. Sa pihak nga nagbaskog ining bagyo, wala naman sa maging pagwayan nga warning signals ang pag-asa. Ulihi ini nasiplatan 960 km nasidlangan sang Surigao City. Kag sunod sa pag-asa, hindi man ini maglandfall sa Pilaya or sa diin man nga parte sang Pilipinas. Apang karon sa gabi, mahimo nga ibatak ang tropical cyclone wind signal number 1 sa northern kag eastern Samar. Bisan gani diri sa Negros Occidental, si Governor Lacson kagabi may ara na isang preparasyon, gin-alert na no. Gin-alert na dayon ang aton iya nga mga concerned agencies no para sa sining hindi kun kaisa bala mapaktan siling didto lang sa area sang Luzon maapekto pagkadugay-dugay bawging gulpi lang diri may ari din mga naga-record na nga pagbaha sa northern o kun sa southern portion sa Negros Occidental. That's why nga ang aton man nga mga local officials nagprepara na nga daan no mabudlay na. Sige, alauna 49 na kita Action Radio Philippines Standard Time. Gamay lang di ho nga detalye man sa aton nga mga agin preparar ko nga mga balita bala sa national ang aton nga talakayan angot iya sa mga balita sa national kaysa karon ginaprobahan na sa nga interagency task force
on emerging infectious diseases ang listahan sa mga sektor kaya kalakip sa Priority Group A4 sa COVID-19 vaccination plan sa Pilipinas. Kaga ini ang ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque na kung sa diin ang mga listahan or ang kalakip sa sining Priority Group A4 ginalakipan sa mga sektor kag industriya sa transportation, market, manufacturing, government services, hotels, education, media, kag iban pa. Subong man, dala-dira ang mga church leaders, mga officials, security personnel sa priority industries and sectors, personnel sa telecoms, cable, internet providers, electricity distribution, kag water distribution utilities. Subong man, dala naman diri ang mga nagatrabaho bala sa law, justice, security, protection sectors, kag overseas Filipino workers, dala na ang na-scheduled para iya sa deployment sa sulod sang duha ka bulan. Manami ni kay ti at least gamat-amat na aton iyang gobyerno nasyonal kag nag-amat-amat naman papanaog na gamat-amat naman papanaog ang listahan ara na sa A4 ni tendency sina lidugay damo naman ang mabakunahan na batok sa COVID-19. Pray lang naton nga hindi bala mahamper ang pag-abot sa mga available nga mga bakuna sumong man ang efficacy sini hindi iya maapektuhan kag nabalang ma-secure ma-secure nga hopefully within sa subong nga tuig makumpleto kita nga mabakunahan wala sang imposible di ba sige dili kita danay sa isa pa gid naton ka balita ining anunsyo man, good news man ini siya, no? Kay nagbaton ang Department of National Defense kag Armed Forces of the Philippines sang 50,000 ka units sang COVID-19 swab test kits gikan sa Ministry of Defense sang Singapore. Kag sa statement diri pahayag sang DND ang test kits gin-deliver sa Veterans Memorial Medical Center sa syudad sang Quezon kag ini ang ihatag sa VMMC kag subong man AFP Medical Center. Suno pa sa DND nga ang VMMC nga wang ginmanduan nga maghatag sa medical care sa veterans kay dependents ang yara sa idalom sang management sang Philippine Veterans Affairs Office. Samtang ang AFPMC naman amo naman iya ang maghatag sa medical care sa military kag civilian personnel sang AFP. Bulig man na para sa aton iya nga mga kasoldaduhan and also sa syempre particular na mga ano man nila makonsider man ni sila nga mga frontliner so dako ining bulig sang swab test kits nga ginhatag ginhatag sang Singapore agod bisan pa paano mag-improve man ang aton nga mga response or COVID-19 response sa Pilipinas para iya sa mga Pinoy para sa mga Pinoy kag bisan pa paano maghagan-hagan man bala ang kumod ang kumod is the term di ba ang reklamo pwede sa kadugayon na kuno wala ti aware ang public general public makitaan sa social media ang iban kuno iya nga mga pungsod nakatunga na sang ila iya nga inoculation drive ang Pilipinas dito may baisay pa nga nagakatabo, no? So, amo na ginapray naton magluwas sa abi, nga hindi kabay, nga hindi mahamper ang pag-abot sa sining mga bakuna, ginapray man naton nga kita tanan sang mas temprano mahatagan sang COVID-19 vaccine. Sige, 1:54 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action dira. Kay ako naman pagabasahon ang aton topic sa aton nga FYI sa subong nga hapon. Mga tips kuno ya parang hindi na bala maglabot nga nagapatup-anay ka mo dira iya no na bala may ginapadapat gid kung mag-away ka mo pwede lang na nga mag-away maglalisay wala lang bala paghampakanay dira pagsumbaganay dira isa nagakalid pa pero amo ning mga usual nagaka-report bala tungod lang kuno sa suya-suya may napatay. Amo na mga dapat naton iya nga mga tandaan. So sa akon ina nga pagbalik, ina man ang inyo nga pagabantayan.
Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule 100. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang Mayong hapon sa aton mga ka-action nga nag-monitor na sa siniyang at tinion para sa aton man nga Facebook Live. Sa kay Sir Danny Boy Baquiano, good afternoon. Kay Nolinda Auditor Lapos Aguirre, mayong hapon man. Sa kay Sir Alex Montesa, si Ma'am Yvonne Butcher, good afternoon dira sa imo kag thank you so much for the star. Sa kay Lionel, oy kay To Cody. Kay To Lionel Cody Masasala. Mayong hapon nang dira sa imo to
sana all damo followers sa TikTok. Sa kay Miss Christine Minyas Villalobos, mayong hapon man, dira sa may Pandanon DSB. Sa kay Sir Joval Trinidad, good afternoon, God bless you always. We're on monitor from Kawankalan City. Sige, salamat gid. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon man. Nga pamangkot si Sir Alex, sunog sa piyak, aksidente sa likod, base sa kilid, mga tiniruhay naman. Si COVID sa diin dampi, si COVID unknown. Sa kay Ma'am Suzette Alunan, good afternoon, nagalantaw sa subong sa may Hong Kong. Thank you so much for the star, Ma'am Suzette. Sa kay, kay tong Romulo Batang, gingwita ka ha. Gingwita man ka kagapon. Sa kay Toro Molobata nga naga-monitor dira sa may SP Village, mayong hapon lang Okay. Sa kay sa Francisco Guanco, mayong hapon. Kay Stewart Libuontan, grabe bungguan na sa may Triumph at ubanggid duha ka truck amo gani, sir. Oo. Ti mayo lang to kay may mga involved, mga persona lang mga involved, at least minor lang ang ila nga mga naangkon. But anyway, thank you so much sa imo diri nga pagpadala man sa mensahe, Sir Stewart Libuontan. Sa kay Ma'am Marilyn Abadinas Macuel, patamyaw indayan, always gid nga naga-monitor diri sa Mayla Castillana. Sige, kay Ma'am Marilyn Abadinas Macuel dira sa Mayla Castillana, and also Abadinas and Macuel family dira sa Banwa Maninyo. Mayong hapon kag maayo gid nga pag-monitor. Standby sa aton nga mga ka-action, kay dugay-dugay mabalik ako sa aton man nga program. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Sa gyapon ang inyo kaupod ini si Indayan. This time, ato niya istoryahan ang aton man topic for sa subong nga hapon, aton FYI. Subong ko no basta gani mainit ang tiyempo. Baw pati ko no ang tao nagainit man ang ulo, dasig na lang mangakig. Ano ay han arason. Gamay lang ko no bala nga surusunlog gira. Ay, nagaka-high blood na. Pero hindi literal nga high blood nga masakit ha. Hindi na balang gagulpi lang pangaki. So ano man ina nga mga problema ko no. Ano man ina nga mga problema, dapat yang ipaagi sa matawhay nga pag-istoryahanay. So ari pila ka mga tips nga dapat naton himuon para hindi na kuno nga maglabot sa sakitanay ang inyo dira nga pagbaisay. Ang una, hibaluon ang isyu nga kinahanglan hatagan sang solusyon. Maghimo sa mga plano para nga maresolba ina.
isa ka maayo nga plano, o kung ang isa kuno ka maayo iya nga plano, makabulig agud nga madasig masulbar ang anuman nga mga ginawayan, no? Para iya nga pareho kamo nga at peace or mangin malinong. Okay? Ang ikaduha, syempre ikaw man dira mag-effort, no? I-effort ka man para iya nga mapaayo. Paano mapaayo ang problema? Hindi lang nga mag-concentrate ka lang dira sa mga nadismaya ka abi, kag naakig ka. Kung ang tinutuyo sa isa ka argumento para lang nga ibasol o kung para lang magpautwas, nga sa sa iyablang nga mga may ara kita kun ka isa nga may nakaaway kita abi, tapos nang nasobrahan na, no? Do always ka na biniyag na sunlog, ti syempre ikaw una-una daga yuhom-yuhom ka lang, kinauro og gwanta mo lang, dahil nagapamensay ka nagnatanong mo na nagali ang pagdumot sa iya hasta sa ulihi nga may isa sa kama mahimo major nga sala para sa imo, da ka ianhan mo na siya, iawayon mo na siya nga grabe na gid ang imo nga hindi ni ang una nga ginhimo mo ni sakon, ha? Maamo na lang ang mga sitwasyon, di amo nang nagapa-trigger kun ka isa. Bilang nagatanom ka sang kaugot sa imo iya nga mga kaupod dira, nga ang imo nga kaupod wala ka balo nga ikaw gali akig sa iya, hasta nga sang ulihi nag-trigger or may isa sa abi ka sitwasyon nga nakahimo siya sang sala nga sa paglantaw nimo dako na dira tanan ginbasol mo siya sang tanan-tanan. So hindi ina siya gali manami, no? Hindi ina siya manami kung samtang temprano pa lang, kung may ginahimo sila sa imo, natural lang na nga ang tao masakitan. Ihambala lang sa, no? Hambala lang sa kay inablang kamukha mo lang. Hambala mo sa nga abi mo nasakitan ko to sang imo ginhambal sa akon kay ina. Naggadlaw lang ko or lang ko sa imo kay bilang respeto man, bilang as a professional man nga amuna may mga upod kita halangan ma-react ko sa imo. Wala gina sang problema, di ba? Nga imuno sa aton dira nga mga kaupdanan. Kaya daw usual na malang nagkakatabo, no? Usual na siya gakatabo, ilabi na gid sa mga sa mga office mates, no? 'Di ba? Hindi ka na malikawan nga magka-isyuhanay kamo nga duha, no? May times abi niya ikaw ang ginaistoryahan. Abi niya ikaw ang ginaistoryahan, abi mo ikaw ang ginaistoryahan. Nagtanom ka dira sa kainit. Wala lang mga senaryo. But anyway, so sa liwat, sa mga paghatag sang solusyon sang problema, ikaw ya dapat, no, magtrabahoon sang maayo kung paano sulbaron ang problema. Hindi yan nga pagpalalaon. Hindi pagpalalaon, okay man ina, no? Okay man ina nga ihambal mo sa iya kung ano ang nainitan nimo in a nice way. Butang naton senaryo. Butang naton ang sitwasyon abi muna kay na ka nagid na irita ka nagid na sobrahan ka na. Pakalmahadanay ang imo kaugaling. Kag ang natungdan ina nga persona ang balasa may iistorya ko sa imo kung pwede kita lang nga duha. Ako magkalma na. Kabay nga pamatian mong akon nga ihambal sa imo. Yan, 'di ba? At least inae nga pamaagi. Nag-istoryahanay ka mo, kag at least makapangayo sa sang sorry sa imo. Pero kung may pagkakabal gid man, no? Kung may tinatago gid man nga mga hindi gid may tsendihan nga batasan, ati ara na sa iya. Ara na iya sa iya. As long as ikaw mismo ang himo iya sang inisyatibo agud nga mapabalo sa iya nga ikaw nagalain ang imo nga buot, kag gusto mo lang nga mapabaluman ina sa iya, kag para bala nga ang imo iya nga pamensaron mabutang or magkalma. Kay di ba ang
tendency naton batasan kun ka isa sang tawo. Nabalang hindi man ikaw ang may sala, pero gagamo ang imo nga pensar kay gusto mo nga mag-ano ka mga duha, mag-istoryahanay ka mga duha para maklaruhan ang isa ya ka issue. Yan. Diyan mo nang gusto mo, pero kung siya man to ya, taas man pride, di mudlay na. Ang ikatatlo, untatan, no? Untatan ang paghilabot dira sa karakter o kung pagkatawo sang isa ya katawo o sang isa ka persona, no? Ang batasan ta balakon ka isa, ang batasan ta kon ka isa galing kay titungod tawo lang kita, nagakahimo ginaton pero hindi lang pag permi-permiha. No? Nablang ginasiling nangin judgmental kita. No? So dapat hindi ta na pag himuon, no, nga attitude kay ti damo to sinasang may masakitan. Kapin pa kung mabalaan nila nga ginalibak mo sila gali. So ang ikatatlo, dapat punggan nga makaguba kada sa imahe sa nga iban para yang bisan pa paano bala wala ka sa nga may masakitan. Kaysa na sining gani tawo lang kita makahimo kita tun sang sala basta ako untaman ang aton nga sala. Hindi nga kung may nakitaan kita nga hindi man namin yung pamatasan sang aton dira nga kaupon ay hala ilibak taman to sa upon tapagid nga isa tugtog nga naglapta na magpamangkutanay kung sino to tilain buot to sang inyo nga ginaistoryahan. Ang isa pa kung ang ginaistoryahan ninyo nang ano man bala nang grabe man magdumot di amo nang budlay. Amo na ang budlay nga sitwasyon. That's why nga kung mahimo pa lang, kung may na-notice ka mo dira nga hindi manami, no? Hindi manami sa batasan sa inyo yan nga upod, ano na lang nang ibatunan. Ibatunon, i-accept mo siya kag sa ulihi, mag-close na ka mo dira, ay gaydan mo siya, diba? Wala gid sang may malain kung ikaw iya ang tinutuyo malang nimo magbulig agud nga mapa-improve ang batasan sang tawo, no? Kay di ba mo gani ginahambal sa aton kung may nakitaan ka mo dira nga hindi manami, hindi niyo ya agad-agad nga anhon, hindi niyo agad-agad nga tawag ni kung ano pa bala kung sa kahoy pa gulpi mo lang nga tapson wala ka pa ganik balo kung anong rason nan. So dapat kuno no, amat-amat lang. Kung may makitaan ka dira nga tawo, may makitaan ka dira mga ka-office mate nimo, may batasan siya iya nga ginatago, negative nga batasan. Di ang kalabanan sa inyo, hindi sila makasaho. Galing kay hindi mo mapunggan or hindi mo siya iya makontrol tungod nga wala pa kamo yung nagkilalanay, may batasan na sa nga amo na. No? That's why nga kung mag-upod na kamo, mag-inupdanay na kamo, kung mag-close na kamo abi, ambalon mo siya no? Ang hindi man ni ang pagpanuya sa imo ha. Pero masuggest ko lang i-try mo nga i-change ang amo nga attitude. 'Di ba? Malipay pa na siya. Ay, wala ka nami sa iya kay gintagaan niya ko sang idea kung paano ko yang maliwat ang ini nga pamatasan. Hindi pareho to sa ikilala ko nga ginlibak ako. Ang mga maamo na nga mga sitwasyon. Sige, ang ikaapat, nabalang kun ka isang tapos na ang inyong away. Tapos na ang inyong away. Ang isa kag isa sa inyo wala sang klaro galing. Wala sang klaro kung sino ang husto kag kung sino ang sala. Pero antes pa man lambot sa sini nga sitwasyon, mas maayo nga isa sa inyo ang magsilinga danay ka, no? Break ta danay nga duwa sa aton ginabangayan. Break ta danay nga duwa sa aton nga ginabangayan. Hindi ta danay pagpiliton ang aton nga kanya-kanya nga opinyon. Mabudlay na kay basi hindi na ta magsapakanay. So makalma ta danay, no?
Makalma tadanay, paminsaron tadanay ang aton iya nga ginlalisan. Paminsaron tadanay kung ano ang aton niya ginawayan. Kaya para hindi maglala ang sitwasyon, tugtog nga hindi natabag sa pakanay. Ang ikalima, ari, untatan ang paghaboy dira sa mga akusasyon sa nasambit iya nga tao. Ang mga term kun kay isa nga, perme ka na lang, hindi ka na bala, wala gikubla ka bati nga nakahimo. Mamo lang ang mga term, no? So dapat aton man inalikawan kay ang mga ina nga mga tinaga din sikon ka isa nga dugay napakanubo naton ang tawo. Pero may na lang na yan nimo ginahimo. Di syempre ano man na sa iya nga paminsaron nga masulit-sulit bala. No, grabe ang muni galing paglantaw ya sa ako niya, pero may ko na lang ni ginahimo. O kung kaisa naman, may times naman nga, muni, mga sitwasyon niya, nakitaan sa iban nga tao, nga liwat mo naman na sulit, automatically ga-judge sila sa imo. So, dapat likawan gali ina naton. Nang permi nga isiling naton, ay para may mo na lang ginahimo. Hindi na ko na mamag-o. Mamamunin lang ang mga term, abi nyo, lahog-lahog lang na tuon. Pero mga ginapanghambalan nyo na, nagkakasakitan na sila. No? Nagkakasakitan na sila. Galing kay kita mismo, hindi si Baba. Hindi ginmalikawan. But anyway, hagan-haganon Tugtog nga hindi na naton mahimo. Dapat kita mismo magpamensar sa mga words nga aton ihambal or isiling kung may ginatagaan kada leksyon. Hindi malikawan kung kayo sabi sa mga mag-abyan na mga best friends bakal so ni subong mga online ni ho nga bala ang istoryahan na sila nga duha nga hindi na sila hindi na sila danay dako gasto be no hindi sila danay maggasto matipid tang ulihi ang isa nagpinagusto bakal hambalya hala best sorry gid best kinaka nakabakal ko sang amuni ho nagid nabi ng antes pa man tabi nag-istoryahan na ko na ni siya na napasulod ko na ni siya inugbayaran ko na lang si best naman mahambal permi na mala na nimo diba permi mo na mala na ginahimo hindi na ko mamag-o dan lain na, diba? Lain man na sa parts ng imo nga ambyan nga hambalan mo sang sina nga mga tinaga. O ka offending, no? Nga mga words. So, mas maayo dapat inaton nga likawan. Kag ang isa, tapuson ang inyo dira nga away, pero siguruhon nga wala sang may naapektuhan. Wala dira sang may nasakitan, no? Nga pagkatawo sa kada isa. Kung mahimo, matagan sang tsansa ang isa kang isa nga magkapabugnaw sa inyo dira nga paminsaron kag mag-istoryahan na kamo. Bisan malawig pa, no? Lawig pa nga mga inadlaw or binulan nga hindi ka mo dira makaistoryahan na basta patawhayadan na no? Kung hindi pa ready ang isa, hindi pagpilita. Kapin pagid kung tamaan abi ka budlay or tamaan abi ka bugat sang problema, hindi pagpilita. Kay kung piliton mo na, malala na ang sitwasyon. Tugtog nga hindi na lagi ka mo magsapakanay. Pero kung pareho ka mo yan, nag-insyentihanay ka mo dira abi, pabugnawan nyo na yung inyong nga ulo at antes ka mo yan nga magbalik istoryahanay in a nice way na. Okay? Sige. Alas 2:19 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang aton man nga FYI sa siniya nga hapon. Sa liwat, kabay nakabulig to sa aton nga mga kaaksyon. Nga kung kaisa, hindi malikawan, nag-aaway. Ang nasiling bala, may mga report kung kaisa, nga bangod lang sa gamay, nga pagsabtanay, naglabot
naglabot yan nga may isa ang napatay or may isa ang napilasan. That's why nga paminsaron tagid perme ang away lang na iya. Mahataga na solusyon, hindi nyo dapat pag iano gudang inyo iya nga kaugalingon na lang kumanginit kamo, manginit na lang kamo, yun na kamo magpamensar sang mga other pagid nga mga sitwasyon. Anak na gila na nga mag best friend kamo tapos maaway pa kamo. But anyway, alas 2:20 na kita. Action Radio Philippine Standard Time. Kag amo to ang aton na FYI na ang aton nga topic sa subong nga hapon. Standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, ako naman niya pagabasahon ang isa kasulat niya ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. Okay, ang aton iyang letter sender sa subong nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Charlie. Kag ang sulat ni Charlie nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Charlie, 29 anyos. Abay mo tita, ginakapoy na bala ako magpalangga. Makapila na ako ka beses naghalin sa broken relationship. Ang nahibalaan sa iban nga tao, ako perme ang may sala. Pero ang matuod, ako ang nagabiya, bangod ako ang nasakitan. Oo, akoon ko tita nga sa masami, ako ang akig kaga seloso. Pero sino pa abi ang saligan ko nga makahangop sang akon batasan? Diba ang tawo nga nagapalangga sa akon? Rason nga ginpili ko na lang nga mag-isahanon. Kaginpensar ko na lang nga hindi ko nila palangga. Ang siling sa mga nagka-relasyon ko sadto, tama ko no sa akon ka immature. Rason nga ginpamatudaan ko sa ila nga masarangan ko mag-isahano. Masakit pero ginagwanta ko sang sabay luman nga maglaom ako sa tawo nga hindi man makahangop sa ako. Pamatsyag ko balaga ni tita, sulit-sulit na lamang ang nagakatabo sa akon. Palangga ka sa una, tapos kung may makita sila sang mas maayo, mahapos nila ako makalimtan. Nagbalangdok pareho lamang nga nagka-amnesya sila tita. Sining ulihi lamang nga akon break up, ikaapat ko na ini siya nga karelasyon tita. Kag ako ang ila permi ginabasol. Ginapakita ko man ang matuod ko nga batasan, pero wala nila ako nahangpan.
sinuayhan ako o kung saan uayhan ako, makakita sang matuod nga magpalangga sa akon. Kaysa paglantaw ko man abay tita, kasala, kag hindi manami, bangod, hindi ako malipay. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa akong sulat. Ang tagpadala, Charlie. Alas 2:25 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Amuyag to ang sulat sa aton iyang nagpadala sa sumong hapon. Ang aton letter sender si Charlie. Angot man sa iyang problema, do permi lang siya kuno broken hearted. Kay tungod may batasan siya nga hindi kuno mahangpan sa iya nga mga nakarelasyon, rason nga siya na lang ang nagabiya. So, sige, sa aton iya nga mga ka-aksyon, pwedeng ka mo makapadala man sa inyo nga mahatag nga advice sa kay Charlie. Pwede ka mo sa aton iya sa Facebook Live, or pwede man nga sa aton iya nga text hotline sa 0963-75-70874. Kag sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon, kay akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Sa ito bandira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil na. Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang Said Marketing. Tandaan lang gid naton sa karon nga matugnaw ang panahon para nga mag-init ang inyo sini pamatyagan pamanyosang Said Panyawan Liniment Oil. Ilabi na kung ikaw ang may arthritis, ilabi na kung ikaw ang may rayuma. Kinahanglan mo gid ina. Maano pa gid ang beribiri or barikos ba? Ang barikos kadalag ko ng mga ugat nga nagagalataw sa inyong mga batiis, no? Nan, haplasan ninyo sang Said Panyawan Liniment kag midyasan ninyo. Inang midyas bala nga hasta di sa tuhod, may ara na siya nang nihay nga pinawag sina para nga magpabilin ang kainit kag hindi magngut-ngut ang inyo sini mga barikos. Okay, produkto sang Said Marketing, Said Panyawan Liniment Oil, ara man ang Said Panyawan Herbal Capsule or Said Panyawan Herbal Plus, Said Panyawan Herbal with Garlic. Damo ni sila produkto. Sa ito na dira mga kauturan, ang nagapangita sang mabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement ara ako na Xanthone Plus Gold para sa inyo. Magkasiling kita nga mabaskogin pabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement tungod nga agin isa ang balunggay, amarguso, ahos, spirulina kag mangosteen para gid sa inyo ginaproblemahan nga mahiggo na para matinluan ang inyo mahiggo nga dugo na tikon tama kahiggo gid sang inyo dugo damo na amo mabatyagan sa lawas, may mga infections na, may mga pagpalamanog, may ara na pagpalang hubaw-hubaw, di ba? Kag kinahanglan ina iya malimpyuhan kay kon magkomplikar na gani sa iban nga parte sang imo lawas, dako ina nga problema. Xanthone Plus Gold gid ina sa gilayon. Ang Xanthone Plus Gold pwede ina mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:28. Ang oras ginadulong sa inyo sang Said Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen, Panyawan ukon manunggal liniment, Celebrity Kojic Soap, Hug, Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista.
Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga Kagwabalik din sa atong programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Indayan. By the way, mayong hapon sa kay Sir J.R. Pilaggio. Naga-monitor ko na sa may barangay, Bata. This time, ato niyang pagkabasahon ang mahatag man niya advice ni Tita Wilma para sa aton letter sender sa kay Charlie. Mayong hapon sa imo, Charlie. Abi mo, wala sang may magapugong sa imo bangod sa imo yang desisyon. Pero, ang mapanugyan ko lamang, mag-search ka o kung hindi gani, magpangita ka dira sang isa ka tawo nga mangin mentor nimo angot sa ginatawag iya nga paghigugma. Abi mo, Charlie, kinahanglan naton nga mangin mature enough para atubangon ang mga challenge sa isa iya ka relasyon. Ilabi pa nga ikaw amo ang lalaki. Kung may nanotisyahan sila sa imong nga batasan nga dapat mo bag-uhon, ini ang gusto nga panahon agud nga mangin aware ka sa sinakyan nimo nga batasan. Kag syempre, itry nimo nga i-develop ang pwede mo nga ibulos sa imo yang mga weaknesses. Tanan nga tawo, may ara kita isang weaknesses and strength. Mas maayo nga hatagan nimo sang atensyon. Na walang kahibalo ka mag-adjust o kahibalo ka man nga ano tawag na nga hatagan naman na atensyon ang ilaya nga opinyon. Bangod, mas nga nagaka-appreciate sa mga babayi ang lalaki kuno nga kahibalo magpamati, no? Kahibalo magpamati sang ila nga nabatsyagan. Hindi man literal nga magpamati, pamatian mo by ears. Hindi ma-feel mo bala? Ma-feel mo kung ano man ang feelings sang isa iya kababay. Akig siya, nagalain ang iya nga buot, nagasunggod siya, happy siya, ano na nga mga senaryo. Hindi lang nga ikaw lang perme ang ang babayi lang perme ang ma-adjust sa imo iya nga batasan.
So ikaw dapat ang mas nakahangop kag makit-an nimo ang mga resulta sini sa imo nga pagkatawo. Kaya okay man na, kaya hindi na nato na ibitar nga may mga batasan kita kun kaisa nga hindi bala malikawan kay tungod syempre halin sang bata pa kita. For example, abi, spoiled ka or na-spoil ka sa imo yang mga ginikanan hasta nga nadak-an mo ang ina nga batasan. So sa ulihi, nagkarelasyon ka, hindi manamian sa imo yang nga nakarelasyon ang amuna nga batasan, tugtog nga muna nangin fail ang inyo yang nga relasyon. Pero it doesn't mean nga hindi ka na idayon nga magpangita sa nga somebody, no? Nga sa imo, palangga sa imo. Try mo man i-change ang imo yang nga batasan, agud bisan pa paano inang makitaan sa imo yang nga karelasyon nga ay nagbag-o siya, no? Ginbag-o niya ang iya nga batasan after nga ginhambalan ko siya. May mga batasan kun kaisa nga gamay lang nga hambal man sa imo dira nga mga karelasyon, mismo gani sa imo yang mga utod para nga nablang daw ma-proportion mabalik sa insakto ang imo yang batasan. Kay ti do na sa aton ang mga batasan kun kaisa nga do hindi bala kahibalo paumod. So dapat sa isa kuno ka relasyon may ara gina isang sambad makahibalo magpaumod agud iya nga mag-work ang inyo relasyon. Mature ka na 29 years old, diba? Sige sa imo Charlie, salamat gid sa pagpadala dinhi sa imo nga sulat. Salamat man Tita We para sa imo nga ginhatag nga advice sa aton nga letter sender sa subong nga hapon sa kay Charlie. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:42 na kita. Sa aton man nga mga ka-aksyon, kung gusto man ninyo nga magpadala sa inyo nga sulat, diri sa This Is My Life, pwede ka mo ka-message sa akon na padala sa inyo nga sulat. Search lang ang Undefensor. Gani kay Tita Wilma Antopina Sugaton. Also sa amon man nga This Is My Life page, di man ka mo dira magkapadala sa inyo nga sulat. Pakilala lang, okay, i-check lang na nakon, okay? Sige Alas 2:42 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay this time, dili na kita para sa first part man sang aton iyang nga mga horoscope. Horoscope of the day sa sumuman nga adlaw sang Biyernes. Abril 16, tuig 2021. By the way, happy birthday dira gali kay nong Ronald Florentino. Niya subong. Lawag ko gini kabalaan ko imong edad. Sagot ka gid. Ika 27 mo na nang no. 27 years old. Na sinong Ronaldino pa kuno Ronaldino Florentino. Sige, happy birthday dira liwat sa imo ng Ronald. Sige, din na kita sa aton nga horoscope. Unahon naton ang mga Aries. Marso 21 tubtob Abril 19, magbag-o sa karon ang nagagamo dira nimo yang mga idea. Nga imo ginapakigbato sa iban. Bangod may masa-suggest ka nga pagapaboran sang madamo. Kung may angot naman niya sa trabaho, makakuha ka sa project. May importante nga mga bagay nga kinahanglan nimo sa karon ya pagadesisyonan Aries. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 51. Lavender is your lucky color.
Para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, happy moments ang nakatigana para sa bilog nga adlaw kung hindi pagpatulan ang mga nagapanghungod-hungod gidapla panggarit-garit sa imo. Sa mga Taurus, halungan ang ikaanyong lawas. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 49, 11, and 55. Ice blue is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Hoy, gabi sa karon ng imo yan nga handog nga malabot ang imo nga pre ang mangin kapalaran nimo sa palaabog to. Pero dapat imo yang nga malampuwasan ang imo mga maagihan, mga pagpanghangkan. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Fuchsia pink is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, malipayon ka. Malipayon ang bilog nimo iya nga adlaw. Mangutanan nga mga bagay nga imo iya ginapangatuban langin kumbaga langin gipakita mo lang kung ano ang matuod mo iya nga batasan or batasan kag kung ano ang matuod nimo nga pagkatawo. That's why nga mangin malipayon ka. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 55. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, hindi pagsapa ka ang mga nagapangaluyag nga may ara nasa nagapanag-iya. May man, gamulang na ang imo nga sudla. Mag-abot gid ang tawo iya nga para sa imo. Kadra magpadala-dala sa mga matamis nga mga tinaga. Sabi na gid sa mga may ara na. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 38, 11, 22, and 43. Carrot orange is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:47 na kita. Standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome
Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radyo Philippine Standard Time, alas 2:56. Kag pabalik diri sa aton na programa sa aton mga ka-action, standby danay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
This time para naman sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, para pa sa nabili natin ng mga horoscope, pagdali kita anay sa mga Virgo. Sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, ipangibabaw ang pagpasensya. Pinabinigid sa mga tao, balang halagid maghingabot. Likawan ang inabang batasan nga dasig kaya mag-init ang ulo. Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 46, 28, 15, and 51. Obi purple is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, importante nga inspired ka sa karon. Bangod dako nga bagay ini para nga matapos ang tanan nimo nga mga ulobrahon. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 26, 49, 11, and 55. Ruby red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, feel mo sa karon ang inspirasyon nga dala sa mga tao nga nagahatagid sa nga pagtamod sa imo. Kag syempre tungod nga malipayon ka, madamo ka sa mga trabaho sa karon nga matapos. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 31. Ivory white is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Hoy, malipayon ka sa karon. Kaya nga may mahibaluan ka. May mahibaluan ka sa imong kakilala. Kaya syempre sa mga Sagittarius, panugyan lamang magpalayo sa mga bagay nga mabutang kabala sa kompromiso. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 46, 59, 13, and 33. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Oy, nagadamo sa karon ang mga tao nga nagasalig sa imo. Hindi magdugay. Basi may magtanyag dira sa imo, ikaw ang magdumala o ikaw iya ang maguna sa isa abi ka organization, sa isa man ka group. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 33. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Oy, madinalagon ang imo nga business deal. Magaperma sang kontrata sa negosyo. Para sa mga Aquarius, siguraduhon ang desisyon. Antes magperma, lantawadanay ang kaundan sang kasulatan. Sa mga Aquarius, inspired ka sa karon. Kaya na ginaka-inspired, char. Sa mga Aquarius, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 51. Mustard yellow is your lucky color.
Para naman sa mga Pisces, Febrero 19 tubtub Marso 20. Kalipayon ka sa karon bangod. Habaton ka na sa imo yagin applyan nga trabaho. Nagasaka man or magasaka man ang imo income. Ay, dayon na ang imo nga plano sa pag-travel. Sana all nag-travel. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 46, 57, 13, and 41. Scarlet red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:05 na kita. Kaginyugin pamatian ang kabugusan nga detalye. Pasensya. Kabugusan nga horoscope naton sa subong iya nga edisyon sang syempre This Is My Life para sa aton iya nga horoscope sa Abril 16 tuig 2021. I can't say goodbye to you, no matter how I try. Okay, kulabos na si Indayan sa oras sa mga wala ko natamyaw. Sorry, gid ha. Bawi lang buwas si Indayan kay medyo limited ang oras ko subong. Damo bi mga report. But anyway, kita na para sa aton man nga Bible verse of the day gikan sa 1 Corinthians chapter 15 verse 20. But Christ has indeed been raised from the dead, the first fruits of those who have fallen asleep. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Ann Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo